top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw, Huwebes na kita, petsa 5 sa bulan sang Mayo tuig 2022. Aksyon Hotline. Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati hindi lamang sa kanginan kundi pati na sa mga online nga mga subscribers, online nga mga listeners naton diri sa Aksyon Radio Bacolod nga nagasunod na karon nga aga. Mas nami pagin magluwas sa inyo pagmonitor, mas nami kung inyo malike kag ma-share ang tanan nga mga programa diri sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Artay Hupon checking in until 9:30 in the morning. Kumusta ang inyo pagmata, mga kandidato, nakatulog pa kamo? Oy, kinahanglan preparar ang lawas agod sa Lunes nga adlaw sa pagpamatbat sa inyo may ara puwersa, no? Ang importante gid diri hindi ka mo magkalipat nga sa adlaw nga Domingo, no pwede ser na ang pagpangampanya. Aksyon Hotline. May mga grand rally nga ginatalana or gintalana diri sa siyudad sa Bacolod ang duha ka grupo kon sa imbokada sa tong opening salvo may ara man sila dungan nga pagpatigayon sang ila sining nga opening salvo. Subong naman ho sa grand rally dudungan naman ang pizza nga himuon nila nga napilian. Aksyon Hotline. Bantayan diri sa Aksyon Radio Bacolod ang Grand Rally sang Tribo Pulahan sang Grupo Progreso no kay inyo na di mabatian na. Aksyon Hotline. Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Kumusta masuki namon nga mga taga-palamati o hindi ka mo magkalipat ang aton sining gihapon nga countdown. Mayara na gid lamang sang 4 kadlawng nabilin bag-o ang eleksyon no kay Huwebes subong ti matulog ka karon buwas Biyernes. Biyernes ang gabi, ikaduha, no? Ikatlo, bali sa Sabado. Ikaapat, amon ang Domingo. Ti pagmata mo pagkaaga, alas 6 pa lang, dira ka na husgahan sang gamhanan nga mga pumuloy. Aksyon Hotline. Amat-amat na nga daan, ha? Sa mga kandidato dira, no? Pangamuyo kag kung paano ninyo kumbensihon, kag paano ninyo makuha ang hamili nga buto sang mga pumuluyo. Aksyon Hotline. Anong pila ka madalag ko nga balita karon nga aga nga aton tutukan diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline nagatagiting init so para subong nga adlaw puwerte kabay pakuntani nga magtayuyon ang dalagan sang temperatura or tiyempo ta tubtob sa adlaw nga Lunes. Aksyon Hotline. Ang madalag ko nga balita nga aton tutukan karon niya nga morning. I-check ta lang ni karon sa pamunuan sa Bacolod City Police Office kag Nopo kundi ang balita ngang isabong may mando si Presidente Duterte ngon taton naman ini. Tiang isabong or electronic sabong no inablang online sabong kung tawgon ang pag-intindi ko verbal ang instruction sa aton pangulo pero wala pa sang opisyal nga napadala nga communication nga nagamando agod sa pagtikma o pag-aresto kung mayara pa nagapadayon sang operasyon. Aksyon Hotline. Bao diri sa Bacolod, dako-dako na nga kantidad or value sang illegal drugs ang tigayon nga na-recover sa operation sang kapulisan. Aksyon Hotline. Ilangkoy tanong na karon kay Colonel Joseph Thomas Martir or Colonel Thomas Joseph Martir kay ang balita mo ni i-check ta ni sa iya kundi may atob lang gindakop nga pulis nga nagpatigayon sang pagbaligya sang armas nga ay megali ang nag-operate sa iya oy gina-check sumong sang kapulisan ang
report kon bala may ara man mga pulis nga miyembro sa BCPO nga nagtransaksyon o nagbakal man armas sadto sa pulis. Action Hotline. Ari, sadya ni kay pati kamo nga nagbakal, kumo nga illegal ang pagbaligya, pwede ka mo man pasakaan o mga tubang sang kaso. Action Hotline. Alas 8:17 na, anong pagid? Now, may ara sang aksidente nga nagluntad kagabi and sad to note ga ang motorsiklo nga o driver sang motor to balang nagbunggo man bungguanay sila hidon kolisyon gid sang mixer truck ko ti nagtaliwan kagabi ang biktima. In fact, sa report diri sang CDR nimo, ara gid ang pagkito na butang ang mga kapilasan nga naangkon sang biktima. Action Hotline. Nagluntad ang insidente malapit dira sa New Government Center or NGC. Action Hotline. Ang update sila karon dugay sa report sa Patrol with Action Alvin Grava. Amo gani panugyanta medyo halonggid no. Hindi lang kay medyo halonggid kun nagamaniyo sa salakyan. Sa lihis may lang kay minor lang to yang ilalangkon nga pilas. Gumas sa salakyan ni Hoga dalagan. Haluguro na bla ang mga bolt niya. Ahay, gamotor man gangkasana ito. Gulpi lang yan, nag-una ang guma. Nagsiparar ang guma yung singina tabiran nga salakyan. Ang ginigo niya, ang gangkasana is motor may lang kay minor injury lang. Action Hotline. Ang aksidente, once nga rakasdalan, kung ikaw nagamaniho sa salakyan, bisan gani pasahero ka, halong kagid kag ulo aligmat ka, kaya aksidente sa isa ka pisok lang, pwede magluntad. Action Hotline. Now, i-check naman karon, no, ang Seneco galiho ang ila preparation this coming election sa May 9, all set na mga substation galidugangan ni mga gwardya ho, o kag mayara man sang team nga gin-create ang Seneco at least agud nga mag-provide sang services in case may mga power interruptions, may mga magaluntad nga pagkadula sa supply sang kuryente nga wala ginapaabot. Action Hotline. Kag karon nga adlaw 350 million pesos nga activity center sang BCC inagurahan. Bao ti mayo ni kun sa Mayor Bing pa sa interview ta kabisi lang nga magamit gid na hindi lamang sa mga estudyante kundi sa iban pagin nga aktibidades sang nagkalain-lain nga sektor or organisasyon nga may plano pati gayunon dira no sa nami kuno ni ang mga gamitan sila ni Mayor Bing dira sa Bacolod City College no ang BCC. Action Hotline. Alas 8:19 na ang atong pagpangalagad karon nga boylong nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen.
Action Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Alas 8:21 na, rami-ramihon ko lang ni unahon ko lang si Action Alvin Graba, parte sa sining aksidente kagabi. Anong latest subong? Now, dira ni nagluntad sa area sang government center, malapit da, ti siling kukon, bisan gulugab, ina ang lugar na da sa government center, I think hindi gid kinanglanon nga maghala ka kapadasig da mo kabalo ka ang mga tao kapin pasubong ngagin palawig kabay kundi ang sang line sang una iyang alas 9 pa lang amat-amat ng tao gakaladula da sa NGC ground because nga temprano pa sang una alas 11 sang una ginapatuman ang ginatawag nga kuan mo nga curfew ordinance. Tiko mo nga ginpalawig ini alas 12 na sang gabi naga patuman kag naga-monitor ang mga kapulisan tingiban medyo hasta sa amo nga oras ara pa sa ground no mga 11 antes mapauli sila balay. What I mean nga kung nagalabay kapag ida medyo halong gid no ang iban di ginanamita na bis pagpadalagan sang mga salakyan why kita nagapamasol because ang aksidente hindi mo ginaya tuod mapulong mo. Gulpiada lang na yung ginagaluntad. Action Hotline. Now, based diri sa report na ginpagwa sang CDRRMO, nga mo nagpatigayon, nag-respond gidiya kagabi dira sa lugar, ang victim gali ni inayawan pa sila ho sang kuha kay ti nagsuhot gid sa idalom sang salakyan, no, sang mixer. Tiyang malain kay pag dala sa hospital ginbawian ini sang kabuhi no amo nang report pero sunod diri sa CDR nimo Bacolod sa ila official Facebook page nga ti ang victim damo ng kunya no nga kapilasan sa iya sining lawas. Anong latest update subong? Let's have Action Alvin Graba sa patrol. Patrol reports. Action Alvin, good morning. Please come in. Yes, Action at nagpabilin karon sa custodial facility sa police station number 4 ining si Mayo Hiliana, 31 anyos, residente sa Banwa sa Valladolid. Amni ang driver sang mixer matapos ang ining aksidente na tabo kagabi sa may circumferential road barangay Villamonte diri sa siyudad sa Bacolod involving sa isa ka Honda Click nga motorcycle kag isa man ka cement mixer truck no alas 9:50 kagabi aksyon na art din ang napatay diri kilala kay James Lionel Hernando residente ni siya sang Abcasa barangay Mandalagan. Now sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Major Richie Gohe ang hepe sa police station number 4. Sakay ang biktima sa iya sining motorsiklo halin sa sur going kuntani sa north nga direksyon passing through sa area naman sang circumferential road. Pero pag abot action arch may atubang bala sang NGC aksidente nga nagabunggo ang ining motorsiklo sa isa ka cement mixer truck nga going man kuntani sa opposite nga direksyon kag ini ang sang nasiling na ginamaneho ni Mayo Hiliana and dugang pagida diri ni Gohe Action na Art ang motor ni Hernando ang nagbunggo sa may left side dampi along sa may bumper ayon sang truck Action Art nga nagresulta nga nahalos na ipitgid sang guma sang truck ang motorsiklo kag diri na trap sa idalom sang truck ang ining biktima Action na Art rason nga may kabulayan gawa nga kagaging gamitan pa Action Art sang hydraulic equipment paagi sa DRRMO sa Bacolod City Urban Search and Rescue Team. Karon ining si isang na-retrieve na Action Art ang biktima si Hernando ang nakaangkon man sa malubhagit nga pila sa isining kalawasan kag gilayon nga ginda-dala sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital apang ini siya ang napatay. Ari Action Art ang pahayag ni Major Richie Gohe. Kining motor na travel niya sa area sa Pakap 6 patulong sa dati dari sa area sa Pakap 4. At hindi ni sir, ang hindi sa area sa Pakap 4 kaso hindi sa area sa Pakap 6. Samtang sa travel niya sila opposite side ng
sus. Guma sa Pangula. I believe, sir, yan ang ating mga rescuer, no? Si pagkatuwa sa iya. Oo, kaya ito kagabi. Kasi nakakos na yung traffic. Aksyon na ang kabahin kita, sa ang pahayag din, no? Ni Police Major Richie Gohe, kung matawhay gani ang dalan, advised extra gid nga paghalong aksyonar ta. Aha. Amo ni ang pinaka the best gid ya kung nagadala ka sang motorsiklo o kung ano pagid nga klase sang salakyan. Ang importante hindi gid magkumpiyansa hinay lang gid way man tagadali kag dumdumon ta may gaulat sa aton nga pamilya, no. Pero ti anong matabo ni si driver kay mixer kay hindi man ti hungod kag number 1 ara man siya sa insakto niya nga direksyon. Ano may ara pa sa labton gyapon? Sunod din kay Richie Gohe, action na for the meantime, ilagin detain anay for the meantime. For ining driver mismo, sa mixer truck action na art. Tingulod nga siminto to sang kwan ba basi may mixklada to? Ani man, base may mixlada kung ti kuan kayang na truck para mangkot naton, huwag kay pagpatulo nato, way dito ang truck action art, ara gali sa may kilid sang NGC, kay way man sila Butangan. mo. Oo, way kasi Kagutok na da karon kumutang mo na sa Station 4 nga area kay tingdalan da ko da do ka kwan malamog gamay. Oo, gani man, gamay lang man ang dalan, ti butang panan ni nagutok na gidya action na art. Aha. Depende na karon sa discussion sa mga kapulisan. Of course, with the drivers ng mixer kag ang pamilya sang biktima, base pala makaistoryahan na sila today, action act. Among gina kay siling ko gani basta aksidente hindi mo na mapulong. Sa alis ganito do may isa man to ka nagagkasanay sa motor may lang gani kay pagtabog sang guma nga nagkadto si ila to do ay sila matamaan gid. Makon mo na imo sinublaga dahom nga ako nagadalaga na salakyan tugol pila makakas ang guma iya kag maguna sa lakyan. Amo na gani ang mga panugyan mismo sa mga eksperto para especially sa mga LTO ang Highway Patrol Group kaga iban pa ang ginatawag nila nga blow baguettes, check mo gidya ang guma sang imo sa lakyan kaga Ano to siyang reminder nila? reminder nila at least ang blow baguettes bala dapat check mo Blow ang, baguettes? oo, mga blow baguettes, pero ang blow baguettes may letter P nila. Ang i-check mo ang ila sining lights, ang imo sining brake. So, i-check mo man ang imo nga oil or kung oil, di ang imo nga kuanda ya wiper, check mo man kag tanan-tanan ni nga parte sang imo salakyan, check mo na antes ka maglakad action on. Aha, pati guma mo da siguro tanan. Yes, action na art. Ang sa baguettes na, letter T, tire mo. Tire. Oo, tire. Oo. Amo na mga i-check ita ang mga panugyan nila. Kaya ang blue baguettes na may mga meaning na mo, parts tanan sa salakyan production art. Gani. Ti amo gyud man actually kinanglan niya trustworthy kag ang road worthiness sang salakyan mo dapat sigurado na private ka man o kundi pasahe ang una gid kag basic gid sina nga dapat checkeron mo gid na no nga sigurado bla kapin pa kundi pasahe kay mo nga nagakarga ka sa mga pasahero. Ani man, dapat dumdumon ta, may pamilya man ang mga pasahero ta. Kung ikaw nagasalig ang ila ka buhi na ginasalig na sa imo da nga ikaw nagauyat sa manibela. Amo nang pinakakidraya, extra pagit nga paghalong. Sang manibela mo? Yes, dapat ang manabela. Pero ang manabela, rakit yan, kamot, rakit sa manabela, no? Aha. Pero Ang kamot ara sa manibela kag ang mata ara sa kalsada. yes, amo na ang pinaka-importante. Hindi sa puti nga pa. Kag kuan gidi medyo halong gidi sa tanan nga tiempo. Sa kapin pa bala subong protek namo motorsiklo no bisan di ka lang magkadtuga sinubay-subay lang motor sa Bacolod. Pero sa natin Domingo to gani, haling kami to sa may area sang Granada bala, going sa may Konda, National Highway nila, kung going ka sa may Alangilan, may aksidente to. Dugay-dugay after an hour, nagtawag naman si Manino, may aksidente na naman sa may Patio Dampi, sa may Granada. So, makon mo na, kayo magdala, kag magdala sang motorsiklo, na balang bagulang nakatuon, kag magkonda yon, magpasikat.
Hindi man. Ang iban guro, ti na maguhan motor lain niya, dasig ni. Hindi man mambala. Amot ang motor tong gindaog ni Action Bernito, kung inasakyan niya na pahimamaylan pare Oliver, sakyan niya, galing kay si Bernie, rider, ini mo. Oo, safety driver pa na. Ha? Safety driver. Siya pa. Siya pa. Manangga iya. Batang suway na iya. Oo. Among isa sa ginapabuganan sang suway bala kung magdala sang iya sini nga motor. Aha. Apin pagid nga ang iya nga motor, clickman. May turbo man mo. May Oo. turbo, may kwan man. Kumplito man sa safety gear, mag-travel sa iya mo. Oh, yes, action na. Si Bernie pa. Ha? Si Bernie pa. Gani. Report tagikan na sa patrol ini si Aksyon Alvin Caba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Hotline. Nagabuilog kita sa kalisod, no? Sa pamilya nga na-involved sa sining aksidente, magaserbi ining reminders, no? Sa tanan. Halin sa motorsiklo, bisan bisiklita ka gani, no? Bisiklita ka without any warnings, pwede ka ma-aksidente sa nagasunod sa imo, sa kasubong mga rider, sa masugata mo, tialong kagidya. Ano man nga sahi sang salakyan ang imo ginamaniho, basta ara ka na on the road, ara ka na sa karsada, delikado gid. Pwede magluntad ang aksidente anytime of the day. Action Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. This news. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion
sa mga kandidato kag hibaloa ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate. Bagay-bagay na dapat yung malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Sa nabilin nga mainadlaw apat bago ang eleksyon, Boss Adriano, kada individual sa social media, puwerte gid ang kwan subong, no? Ang pagpaninguha sa pag-promote sang ila kandidato. But the reality, based sa aton experience, ako
ti sa edad kong 46, no? Damo naman presidente nga na saksihan tablang nga naglalabay. Pero bisan sino lang presidente, nobody ang nablang pagkadaog sa presidente mo, nagpalapit ang may staff siya nagpalapit sa imo. Dason, nagbulig sa pagpangabuhi mo. Tiyan mo na dumdumon, tagit palihog, no? Kung sinong namutan to nimo, kag kung nagapangampanya, baw, kaysa social media, kung maglantaw ka lang sumong, galingin ulo mo, may ara pa nga nagalinalisay, nagailinaway, o paimunong nga ni si Rockstrilla nga edad niya, 32. 32 pa lang siya kuno. Sige, sugot ko ya pare, basta ikaw yung magambal ya, si paring Rockstrilla, magambal sa 32 eh. Action Hotline! Pero man, tiyan mo na, no, kinanglan dumdumon tagin na ang aton paminsaron, no, at the end of the day, bisan sino daog nga presidente, kita mangyapon maninguha kung paano kita makasurvive, no, paano kita makapangabuhi sang husto, kag paano tayo makalampuwas sa sining mga pagpanghangkat sang panahon. Action Hotline! Nagalaom kita nga mayaragiman kung tani isang opisyal nga sa ulihi makabulig sa aton, no, inang programa matudtuod nga para sa pigado. Ang malain lang dis Pilipinas, siya kiti damo kita ng mga pigado mo, di ba? Nga mo na usually ang ginagamit ka kapital sang mga politiko, no? Kita nga mga pigado masami ang nangin kausa nga nagapapili sila, pero at the end of the day pagkatapos eleksyon nasulbar ang kapigaduhon. Action Hotline! Why makita bugas gyapon na amo nang isa sa masubogid nga realidad. Hindi kita maghala ka inaway. Hindi kita maghala ka habuyanay sa masakit nga sugilanon. Hindi niya madala sa color coding budlay niya magamo ng sitwasyon. Ay perting kwan ini, no? Nga epekto sang politika. Bisan ang mga church leaders kundi may mga preference man ni sila. Pati mga opisyales sang anuman nga sekta o kung ano mga simbahan, hindi kaluwas siya, mabalbalan kay mo social media mo. Action Hotline! Plus gating social media, kapin pa Facebook, hindi pa ni ma-regulate siyang kumilik. Kaya kita mo, kung sa radyo magpa-interview, may mga kwan na siya. May mga limitasyon ang oras, may mga kwan may mga balayran, pero sa Facebook lang tawan yung pinagusto, bisan pila ka oras hasta makawakal kada imo ya. Action Hotline! Si paring Jun Kapulot, si Iloilo to, pertiho. Upod sila na Inday Saras picture, si Chavit Singson. Tamo mga upod na no, nga mga kwan, perti man si paring Jun Kapulot. Encuentro iya si Mayor Jerry Trinyas man. Sa Iloilo ganito atong kandidato, ato lang former official man, nga nagambal sila niya kung magdaog si kuan mo niyo ang kandidato. Nga si Lene, sila nga kuan kami. Pabitay. Pabitay ko no. Sa huli na literal, kuan naman nila, ginimua naman kung layas ang balita. Siling ko mo na budlay bla, magalakbungat ka mo. Ang eleksyon niya, may mga propaganda kung anong hambal sang mga supporters normal na ginahimo nila to convince ang pumuluyo nga at least, no, ang kandidato nila as if nga manugdaog na gid. Kay kung nabalaan naman lang nila nga manugdaog na gid nga daw piyo na giniway na gid ya. Ati ano pagaling kwan siniman, formalidad na lang ni mag-amo ni ang kwan ni ang eleksyon ni. Action Hotline! Dahil formalidad na lang nga matapos lang proseso, kaya nabalaan naman galing kung sino madaog. Pero okay na na. Huwag tamay mo. Dabi sa ano mo ka-convince ang tao nga gusto mo gidabi. Nga siya yung padag-on mo ang isang kandidato kung mapirdi siya kung maglaing paboran sa publiko. Ang at the end of the day, kinanglan hugpong kita nga mga Pinoy. No? Hugpong kita nga mga Pilipinhon because bisyan sino man ang leader, kag kinanglan, no, palihog, hindi kita magkalipat nga pagkatapos eleksyon, hindi lang na siya sa mga lokalidad, no? Sino man magdaog da, hindi niya butang balon,
nga mayor lang sa Pulahan, mayor lang sa Putian, mayor niya tanan sa isa ka lugar. Ano man ang kulor ang iya affiliation after the election, opisyal sa iya, no, sang bilog nga pumuluyo nga dra siya magaserbisyo. So why pinilian galing diri sa aton lain? Madinumtanon di ang mga politiko, why ka nagboto? Tilawebla dason pulo pangayo bulig di sa akon, pati kapitan di ka magupod, dason mayara ka na inkwentro. Na amo ni ang dynamic sa politika di nga silgot yan to na kaya mo na nang nabataan ta bisan ano mo ni nga pag tingwa nga mabag-o, ti frustration lang nga tubangon mo. Pero ari ho kundi ang isabong bala last time may balita nga do may mando ang pangulo pero do ay pagido verbal lang to nung dugwa ang balita. I-check tabi na no mayara na ginman sang ginpagwa ini nga bag-o subong o kung official communication coming from the higher ups ng PNP nga nagamando na sa pagpatuman sang isabong. Damo ko nakita sa una gataya mo sa isabong si Rox Estrella isa ni sang nagataya oh. Gagmay man lang gakapirdi man ko kay isa tag 50 mil ko nali di malasan. Online sa hotline. Pero i-check tabi kung mayara na sang official communication kag paano ini ipatuman kung mayara ginman. And joining us this morning is Police Lieutenant Colonel Daisy Cono, Sir Arnel Soles, ang PRO6 spokesperson. I-check natin sa iya. We have Lieutenant Colonel Arnel Soles on the line, sir. Mayong aga sa imo si Action Art diri sa Action Radio Bacolod, sir. Action Art, mayong aga sa imo kag mayong aga sa Tagpalamati kag tumalanaw sa imo programa. Salamat gid sir kay namo ga pamangkot partibla sa isabong. May official na gidman nga communication mando coming from the higher ups to implement or to regulate na sini sir. Action Art no, kita diri sa Police Regional Office 6 wala pa kita nakabaton sang direktiba halin sa National Headquarters sang Philippine National Police and amo kay na ang ginahulat-hulat nato na Action Art. I see. So, correct nga lang nga do verbal pa lang instruction but as to sa pag patuman sina, why pa ya official communication? Wala pa kami nakabaton sa official communication na Action Art. Yes, sir. Sir, ma-shift na lang ko very quickly if you may kay ti election 4 days to go na lang, no? Election na. Nano ng preparasyon na to all over the Region 6? So far, Action Art, no? Kahapon, naganda kita sa simultaneous multi-agency send-off ceremony kung sa diin ara ang aton nga Commission on Elections, Philippine Army, Philippine Coast Guard, and of course, ang aton Philippine National Police. So karon kahapon, nag-umpisa na ang pag-deploy naton sa aton mga PNP personnel sa bilog ng Western Visayas para sa election duty. More than 12,000 ka PNP personnel ang aton ika-deploy sa bilog ng Western Visayas para sa pagpatuman sa kalinong katatawhay sa mga different areas, no? Mag-deploy kita sa mga kapulisan naton sa mga voting centers. May ara kita mag-monitor sa aton election monitoring action centers. May ara kita mobile security teams. Mag-deploy man kita sa provincial city electoral board. And also, may mga reserve forces man kita and quick response teams, no? Na pwede mag-responde sa mga lugar kung sa diyan ginakinahanglan ang additional na puwersa naton. So, makonsider tang in the remaining 4 days, all set na ang preparation sa pulis? Yes, Action Art, no? Ready na kita, 100% ready na kita sa PNP kung sa diin ang mga required augmentation naton napadala na naton sa mga provinces and cities sa bilog ng Western Visayas. Okay. Now, sir, sa mga kandidato kag sa mga pumuluyo, ano ang advisory sang PRO6 sa nabilin nga mainadlaw? Why bala kita sa mag-consider Negros Occidental, for example, nga daw medyo mainit gid ang politika? So far, Action Art, no? Ang aton nga handom para sa Mayo 9 nga piniliay, isa ka malinong kag matawhay nga elections, no? That is why nga nag-apilar kita sa mga kandidato, sa mga supporters nila, and of course sa general public nga buylugan, no? Ang aton nga Philippine National Police kag ang mga aninsa sang gobyerno nga nag-aasikaso para sa sining nga eleksyon.
Kaya kung na mangin malinong kag matawhay ang aton nga pinili items May 9, tanan kita no nga mga naga-star diri sa Western Visayas ang maga-benefit diri, and we are proud to say nga on May 9 2022 ang election sa Western Visayas successful. Yes, sir. So hopefully mangin malinong kag magapadayon nga why sang untoward incident related sa election after no May 9 and during the election no nga ma-record kita sa PRO6. Kabay pa no Action Art ay ang aton nga handom isa ka malinong kag mataway, kabay pa nga mag tuloy-tuloy na ini kag suportahan kita no sa aton nga mga kauturan nga wala sang insidente no o kung hindi maayo nga matabo during this election period. Aha. Sir, because of the recent pala itong diri sa Bacolod nga case, nga may isa ka active nga members ng police, siling ko, hindi man tanan, ini pero kabalo ka maulamid na manliwat, panibag-o nga issue nga nag-involves police, atong lang na dakpan sa entrapment operation. In fact, ay may man itong nagpatigayon sa iyasang pag-operate. Ano ini, sir, magaserbi naman iniliwat nga reminders police ta, nga kinanglan, di ka mag-ubrasang illegal? Action Art sa part naton sa Police Regional Office 6 under Police Brigadier General Flynn E. Dongbo, ang aton nga Regional Director, wala gid kita no nagakulang sa pagpahanumdum sa aton mga kauturan nga hindi dapat ma-involve sa kung ano nga illegal activities. Ang direktiba sa aton nga PNP leadership nga ang mga kapulisan naton hindi dapat ma-involve no sa mga isabong, illegal gambling, illegal drugs kag kung ano pa nga illegal activities. Kaya once nga madakpan sila, hindi magpangduwa-duwagit no ang PNP sa pag-file sang kaso sa ila. So ang recent nga natabo dira kung sa diin nadakpan ng isa ka PNP member naton will serve as a warning no sa mga iban pa no sa mga kaupdanan naton sa kapulisan nga wala nagalango-lango kag seryoso ang aton PNP leadership nga tapnaon ang mga illegal na aktibidades sa aton mga kapulisan nga nag-involve pa no sa mga hindi maayong activities. Aha. Sir, if in case ang pumuluyo may ara sang direkta ipalabot sa PNP nga mga concern, especially kung sa level sa PRO6, may mga pwede silang ara sa online, social media nga pwede sila makakontak, sir? Yes, Action Art no. May ara kita Facebook page no. Police Regional Office 6 o kon Pro 6 Public Information Office. Kag may mga contact numbers man kita dira no na nakapaloob to include yung aton nga isumbong, may mga numbers dira. And sa mga local police units naton may mga numbers man dira nga nakapaskil kung sa diin sila mag-report. Very much welcome gid no ang aton nga mga kauturan nga mag-report sa aton mga kapulisan kung may gusto sila isumbong kay ina pagatagaan naton sang aksyon. Okay. On that note, Colonel, salamat gid sa time and good luck sa aton tanan kabay pa mangin malinong lang ang pinili ay this coming Monday. Maraming salamat Action Art no sa simpo ginhatag mo sa akon and mayong aga sa imo kag sa imo mga tagpalamati. Action Hotline! Why pagali ka baton kopya ati why gani sa PRO6, in other words, diri sa Nopo kag sa bahin sa BCPO, why man na simpre sila pakabaton kay why paganing PRO6. Tiya hulaton ta no nga may ara sang ipapanaog nga mando sa sining isabong no, pero kon party preparasyon sa election all set na ya. Naobserbahan ko bisan diri sa Negros Occidental damo retirees no o on retired nga mga pulis nga nagpapili no. Nag-interest politika na no, damo ko nakita blang nga may ara retired colonel nga nagpapili do councilor diri sa North. Damo no mga police officers nga nagpapili subong. Di mayo man na kalabanan sini sa ila. Ay tuod nagpapili siya. Naka-istorya na kami ni one time mo. Dira sa kwan gimuno ko na gani si Mrs. niya siling ko madamay tuod nga mo ni. Tiyo nagdayon gid siya gali. Sige amo gina ang nami isa na ang experience nila man nga kung magpungko dira laban-laban ning kwaon ni nila guro nga komitiba sa peace and order no sa pagbulig gid nga magtawhay sila si Sir Romeo Baleros kaning nupo direktor di sang una papili gani mayor Batangas day no mayor ang ginpapilian sa Batangas
among gina, mapunggan mo na bla. Si General Aying gani si una, di bla, mayor siya din na siya gani. Sa Iloilo, tabok. Mayor siya. Ti among gina, lain naman niya mo kung ara ka sa public service. Lain naman nga pagserbisyo kung peace and order, insurgency during the time na army ka, this time sa pumuluyo nga pagserbisyo naman. Kung pulis ka, ti mas maayo pagid kay nahangpan mo ang mga polisiya kag makasuguan, no, nga ginapatuman. Ti kung may pulis tod sa konseho da makabulig hindi lang hindi na buta malung pulis kung na mamahog kada kag mang ngastigo kaya butante perdi ka seleksyon A reminder lang sa pulis sa Regional Office 6 sa magkapulisan nung kagid nga maghimo sa anuman nga illegal. No, kay sigurado mga tubang kagid sang konsekwensya. Ilang taon na kay may mga report kay gina-check mga ni sa BCPO kung bala matuod nga may ara kuno sang pulis nga nagbakal man to sang armas sa nadakpan to bla. No, nga nagpatigayon iya sang pagnegosyo sang armas lutang. Si Ma'am Vanessa kag Doc Matt Mayo sa Minnesota. May nga dira Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. May nga man, no? Tamiyaw sila ni Sir Alex Monteza. Banwas ang ilog kuno sa Manalad ba? Nagligad gabi ara ka sa Cadiz Biho, subong ara ka naman sa Manalad. To katawhay lang sa pangamuhi mo ba? Toto Alex. Baring Turco Jungko may nga gadira Utay Benedicto. Silang itamiyaw lang ko solid pink sa barangay San Jose, si Palay City. Nya bisan sino pa madaog presidente, asawa man gihapon ang matuman ay kalain asawa man gihapon matuman ha. Action at morning, listening and watching here. Pagkitamyo lang hinablos ko Ryan Bisagas. Okay, salamat kita Ryan Bisagas kuno kag James Bisagas Limuel Lamorino. Keep safe ha. Salamat gid Leia Morales Berida. Novi Magapan may agaman Himiba Mirasol kag Elizabeth Malaka. Ara man si Armel Arancilio. Ara man si Edward Alihano kag Dodski sa Papak. Jim Will Mahilom Pios. Apayos isa Pios. Rini Diamarin kag Ron kag Migo na Tonbong Villalobos. Kumusta ka pare? Atia Kemiraman kag Jumbi Nabatdan. Ems Romualdo kag Rothy Sevilio Pamitalan. Salamat sa inyo Anthony Louie Habagat kag Marilo Adriano. Thank you for listening. Pagidait gid pangamuyo gid ta. Salamat ak sunad sa mga advice, reminder sa mga tao. Toto sani Lusada o kumusta lakarluta da toto sani? Evelyn Ipumusino, good morning. Kag-ara man si Lovilia Padua Panaligan, ga-monitor man. Action Hotline 2006 going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyone! ACS Milyone! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! Action Hotline! Last and final stretch sa atong pagpangalagad karon iyang aga. Uy, good morning gali kay Cyril Prado. No, Vanessa Mayo, madaming aga da. Araman si Athea Kim Eriman, no? Si Leah, nabasa ko na ni kaina. Salamat gida sa pandanon DSB si Novi Magapan Araman kag Maria Thea Hungko, Toto Dar Agiri. O salamat gida sa tanan nga monitor subong nga aga. Ay, ubrag ka mo listahan ang reminder balasang Comelec nga kinanglan hindi kita magkalipat, lawig naman nga tiyempo ka experience naman kita sa ginatawag nga automated election, hindi ka mo magsala sa pag-fill up o kung pag-shade dira sa kandidato nubla. Sa election kapin, paginalimbawa sa councilor, kung magsubra ang imo pilion or magdubli ka sa anuban nga posisyon, automatic na bala pating tanan yung ginbuto na hindi na ma-count. Action Hotline! Di ka naglan halong gid no amo lang nga aton nga ilang taon na gid maayo ang pag fill up niyo daw kon pag shading ninyo sa mga baluta no kay importante nga maisip ang buto mo kanugon sina karon nga ga-expect ka nga magdaog ang sinuman ginasuportahan mo kandidato at the end of the day ti mabalda pa kay kumo nagsala kay imo ya no. May ara man final inspection ang Comelec kina-check nila dira ang sa Bacolod City ang canvassing area no I understand same man gyapon nga dira sa SP pero ang may changes lang sa probinsya kay instead nga dira sa social hall ang matabo sa SP naman nga session hall no kay may mga hindi kuno may mga problema no nga daw hindi pwede dira subong sa social hall no medyo gamay ng SP pero ti say man lang gyapon na no sa aton nga magka-action kuanon yun lang da mabantay kamo diri sa Action Radio Bacolod ka may coverage kita iya Sunday pa lang nga daan may ara na sang himuon kami diri nga dry run no sa pagcheckar sa mga situational report sa palibot sa probinsya. Action Hotline! Ayos na no at least
mabalaan nyo gid ang nagakatabo, no? Every day, especially during the votation, ang balantayan gid after votation, pag close bala at 7 o'clock in the evening, kung why naman lang sa nagalinyati, mas-start na dayon ng counting, hasta magkagahon, matyagang ko dasig lang ning guro, mabalaan ang result, kapin pa sa mga banwa kag syudad. Action Hotline. Ayos si Eduard Alejano, nabasa ko na. No? Salamat kidra, may lang pagmonitor kag Joy Ann Ogdamin sa Rosario Hills, Barangay Nato, La Castillana. Heidi de los Reyes kag Eduard Alejano. Nya happy birthday Vincent. Salamat kida sa mga nagamonitor karon nga aga. Alang-alang nagaling ang tiyempo ta sa aton sini nga pagpangalagad diri sa inyo Webes nga presentation petsa 5 sa bulan sang Mayo tuig 2022. Action Hotline. Ako naman Akson Artayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.